man subungan traffic kay perte ang ano kay ng perimeter boundary gin pasulod ng Manila liwat. Ang traffic sa syudad hindi mapunggan. Ini ang ginpahayag ni Stephen Canen, 49 anyos, residente sang Barangay San Antonio Oton, sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Canen, nagumpisa na ini sa pagbiyahe sang jeep sa tuig 1996, kag subong yara na lang sa 500 pesos ang iyang maximum nga makita sa sulod sang 13 ka oras. Sa iyang pagbiyahe, humalin las 7 sa aga, tutublas 6 sa gabi. Magluwas diri, dako man nga pasakit kay Canen ang pagmahal sa presyo sang gatong. Sa syudad ma'am, hindi nga po na mamaya po hindi makuha ang solusyon na pero makuha na kung makuha ang perimeter boundary na kung mabalik sa anong ilang nga terminal to terminal, daw mataway pang syudad. Daw okay pang dagan traffic ko. Nga mula mga kabudlay sa traffic, tigit. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.